Sa good vibes, sa panahon karon wala sang kasiguraduhan. Mahimo subong, may trabaho ka, buwas wala na. Gani dapat nakahibalo ikaw mag-upod sa dapya sang hangin. Kasubong sa isa ka German chef kag sa iya nga half Filipino wife nga na-stranded sa Bacolod bangod sang pandemya. Ang ilang nga istorya sa report ni Romeo Subaldo. And when you see the oil is like becoming like, you see this one here? Yeah. With the oil, you see the oil, how the oil is like starting to move around very fast. It means it's up to temperature. And then what we're gonna Kung maglantaw ka samtang nagaluto ang German chef na si Jan Robin Schlema, daw nagalantaw ka lang sa isa ka cooking show. Isa-isa niya nga gina-explain ang kada proseso. Iniabi ang iya kinaangdan sa nag-eskwela pa siya. Ginapashoot sila sang video sa ilang nga ginaluto. Kag sa umpisa sang video, nagapakilala sa anay. Diri nagalin ang alan sa iya nga kiosko sa marketplace nga Jan from your cooking class. We had to make home cooking tutorial videos because everything was online. Okay. Yeah, so every video he would always start with the phrase, "Hi guys, this is Jan from your cooking class." And Okay. it became a thing. It just That's why. yeah. Hence the name. Yeah. Okay. Pebrero sila nagsugod sa pagbaligya sang salad, pasta, kag iban pa nga mga western food diri sa Bacolod. Plano lang kung tani nila nga bisitahon ang Iloy ni Jen nga nag-a-stud diri antes magpa-Japan o galing naabtan sang pandemic. Yeah, we thought we would only be here a month max in the Okay. in the Philippines, in Bacolod especially, because we were just in transit to Tokyo, Okay. where he has a contract job with a hotel Okay. in Tokyo. But it's a new restaurant and a new hotel, so everything has been is on hold at the moment because of the pandemic, and because of that, operations stopped and he can't, they're just like everything's just up in the air. Bawod nga na-hold anay ang job offer kay Chef Yan, gin pa kamaayo nila nga gamiton ang panahon nga yara sila diri sa pagnegosyo. you think about like your next move, right? And then because of the current situation, because of, like COVID is slowing down everything, the whole visa process, and etc. You start to wonder what can you do meanwhile, Okay. right? And then you start to become creative. You know, you think what opportunities you have, what you might can do, Okay. what does your skills allow you, and we're gonna flip them. German pan-fried potatoes, homemade bolognese spaghetti, creamy mushroom pasta with bacon crumble, kag potato salad nga vinegar-based. Ini ang pila lamang sa mga specialty nila nga ginabalik-balikan sa mga tao. Nakibot sila nga hinali na lang nga nagdamo ang ilang nga customer. Sa una gali nila nga adlaw, may social media influencer nga customer nga nagpost ang manami nga reviews sa ilang nga pagkaon. We were very nervous. We didn't know how everyone would react, but we had a food blogger, like a food influencer that came, and we didn't know him. We didn't know anyone here really. So he came out of the blue, and he tried our food, and he posted a really nice review of our dishes on Facebook. Tugtog nga may isa pagigakilala nga video creator nga page nga nakapakig-angot sa ila agud mahimuan sang istorya ang ila nga pagnegosyo. Didto pagid nagdagsa ang ila nga mga customer. May mga gikan pa gani sa Iloilo nga nagapadulong diri para lang tilawan ang ila nga pagkaon. Pero syempre, hindi kumpleto ang ining report kung wala sang food tasting. People are still gonna come. You know what I mean? Vinegar. Miski mayonnaise, vinegar ginagamit niya. Right? Tama. Though wala naman siya. Okay. Hindi siya boring. Sa boring mo damo. Yan ang mga mushroom. May istorya ang sabor, sir. Damo ka katabo. So, dyan ba mo naman? Wala pa sang permanente sa karon para kay Jen kag Chef Yan. Hindi pa sila magkahambal kun bala magatinir sila sa Bacolod para magnegosyo o kun magapadulong sila sa iban nga pungsod. Initanan ng ilang pangapungkuan kag istoryahan. Sooner or later, we'll have to eventually leave because of work abroad. But we're starting to really like the place. Really? And we have a lot of people asking us to come to Iloilo, come to Manila. You might cancel future plans then. Well, I Let's mean, see. like, we have to sit together, and we have to make a final decision on
that. Pero isa ka bagay lang ang ilangan na sigurado. Matapos ang pila ka semana nga nagpahuway, balik sila liwat sa marketplace para magpadayon sa ilang pagtanyag sang ilang pagkaon. Pero kung tubtubsan o ina ang wala pa mahibaluan.